May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa KK Channel 11. Kag subong batay mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga namatsan sang baboy sa probinsya magabaton sang 2,000 pesos kada pamilya. 29 anyos nga pari patay sa makabungguang yung motor sa dump truck. Governor sa Garbaria sa Negros Oriental nagbandot sa PNP nga dakpo ng tanan nga nagapatigayon sa illegal quarrying sa Negros Oriental. Grupo nga nagapamakal sang karne sang Ido ginakabalakan sang Animal Rights Welfare Group. Kaag sa Good Vibes, Grammy Award-winning reggae artist luyag kuwaon ng mascara dancers para sa iyong music video. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, grupo sa mga animal rights advocate na balaka nga may grupo nga nagapamakal sang karne sang Ido. May report si Nico Delfin. Hindi mapunggan ni Teresa Hapsay ang pagtulo sa luha samtang ginaistorya ang ila inagyan sa pag-rescue sa mga layaw nga Ido sa Bacolod City sa sulod na sang masobra isa ka dekada. Si Hapsay ang founder sang Bacolod Aspin Rescue Kennel, isa ka animal rights advocate group nga nagatatap sa layaw nga mga hinuptanan kasubong sang Ido kag kuring. Ang ginakabalak-an niya karon upod sa iban pa nga grupo among nagapakuno-kuno nga katapo sang City Pound nga nagapanakop sang layaw nga Ido kag nagapamakal sang dog meat sa mga kabaranggayan. Mga bayib lang nga kapahit. Amo nang ila ginapaon para palapitan sang mga laki nga maido. Diya nang ila ginapangdakop. Dason, gid galibot. Ni anak gid galibot sang dumalan di blato silinga ang upon itong maido. Istorya sang katapos sang bark, ginapamakal sang wala pa makilalaan nga mga persona nga sakay sa tricycle ang mga Ido sa tag 50 pesos ang bilog agod to pang ihawon. Kay ang nagalibot sina nagahambal sila nga City Pound meat. Ginasugo kami nga mangdakop sang Ido strain. Ito wala naman na nakwan sa mga pumuluyo kasi gakwan sila sa City Pound mo. Wala pa sa may nabaton nga report si City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre angot diri. Gani iyaman ginihinyo ang publiko nga i-report gilayon ang kasubo nga illegal nga helikoton sa mga otoridad agud nga ini ang matapna. Wala kami na monitor nga may gapamakal dog meat diri sa Bacolod. Illegal ang dog meat in a sense nga dog is not considered as food animal. May kasugtana na sa tunga sang syudad kay mga animal rights group nga antes manakop sang layaw nga Ido. Ang katapos ang City Pound, iga-asas anay sang grupo ang mga Ido para ma-rescue kag mapaydalom sa adoption program. Kabahin man din pagbabaskog sang vaccination program, agud nga mapahagan-hagan ang kaso sang rabies kag mapangapinan ang layaw nga hinuptanan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, bagong pungko ng gobernador sa Negros Oriental nagpagawa sang memorandum order nga nagamando sa mga kapulisan nga dakpon kutob sa mga tanan nga nagapatigayon sang illegal quarrying sa probinsya. Subong adlaw gipagawa ni Governor Manuel Chaco sa Garbaria ang memorandum number 17 nga nagamando sa kay Negros Oriental Acting Provincial Police Director Alex Recinto nga padayunon ang pagpanakop sa mga nagapatigayon sa illegal quarrying sa probinsya nga wala sang may pinilian. May pila ka mga reklamo gikan sa mga pumuluyo sa nagapadayon nga illegal quarrying sa probinsya. Sa idalom sa Local Government Code, ang gobernador ang may exclusive authority sa pag-issue sang permit sa pagkuha sang balasang iban pang quarry resources sa isa ka probinsya. Hugot ginapatuman sa gobernador ang pagkuha sang quarry permit nga dapat gina-comply sang quarry operator sa probinsya. Ini isa sa mga nauna nga gimando ni sa Garbaria humalin sa nagbulos ini sa nagtaliwan nga si Anay Governor Carlo Jorge Joan Reyes nga nagtaliwan sa adtong Mayo 31. Sa number 8, isa pagid ka kumpanya ang nagpabutyag sang interes sa pag-invest sa bulk water project sang probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang San Miguel Corporation nga amo man ang operator sang Bulacan Bulk Water sa Luzon
ang nagpakig-angot sa iya kag nagpabutyag sang interes kag luyag nga magsapol sa team para matalakay ang posibilidad nga sila makapakigbahin sa ginapaabot nga bidding. Nakaschedule ang bidding para sa proyekto sa bulan sang Hulyo. Suno kay Diaz, ika-4 na ang kumpanya nga nagpabutyag sang interes. Samtang sa Hunyo 19 naman, iga-present sang consultant sang bulk water project kay Governor Eugenio Jose Lacson kag sa katapos ang technical working group ang ilang nga feasibility study. Diri mapatod ang tanan nga specifics nga nagalakip sang business plan, detalye sa infrastructure, location sang planta, ang budget kag iban pa. Sa amuman nga adlaw mapatod ang petsa para sa Investors Forum. Samtang wala pa man may nabato ng talatapan ni Diaz ang letter of interest para sa bulk water project gikan sa Bacolod City Water District nga damlag pa ginreport nga nagpabutyag sang ilang interes man sa amo nga proyekto. Tanan-tanan na siya nga bagay, no? Pila ang budget tanan mabalaan this coming June 19, after which kung okay kay Gov, no, kag sa TWG maprobahan na, i-presenta naman na sila sa aton nga mga investors, no. Hopefully siniman nga June, no. As scheduled, I think wala kita na delay sa aton nga timeline, and ang aton nga investors forum will be decided kung saan sa June 19 after our meeting. Sa number 7, Sabado sa pangatuig ang aktual nga bidding para sa hosting sang IFOAM World Organic Congress. Inisuno sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagpahayag ang probinsya ang magabid para sa hosting sa amo nga event bangod mangin higayon ini nga ma-showcase ang mga nalabot sang probinsya. Mapaambit man ang ihibalo sini kasubong man makatigayon man kuha sang ihibalo gikan sa iban bahin sa organic farming. Sini lamang nanging guest of honor ang gobernador sa 6th Organic Asia Congress sa kauswagan sa Lanao del Norte. Ang mga pagtililipon na gin-organize sang International Federation of Organic Agriculture Movements Asia kag sang LGU sang kauswagan. Ang mga pagtililipon naghatag man sang ligwa nga mapakilala sang gobernador ang iya mga kaugalingon sa mga nagtambong ukon delegates kaamuman ang magaserbi nga voting delegates sa bidding sa madason nga tuig. Actually, the actual bidding will be next year. But because we had this Asian Congress Kauswagan, Lanao, it was suggested that I, aside from receiving a appreciation from IFOAM, maybe also to introduce myself and to let the delegates who are also voting delegates in next year's bid. So, just an early start, and to inform them that Negros Occidental is willing to bid to host the 2027 Congress. Sa number 6, isa patay sa bungguanay sa duha ka tricycle sa Banwas ng San Enrique. Dead on arrival sa ospital ang tricycle driver nga ginkilala sa kay Ernesto Espinosa, 57 anyos, residente sa barangay Baliwagan, Banwas ng San Enrique, matapos ini magkabunggo sa isa pa ka tricycle sa National Highway nga sakop sang barangay Bagunawa sa amuman nga Banwas sang Domingo. Sa investigasyon sa kapulisan, nagasundanay ang tricycle nga ginamaneho ni Espinosa kag isa pa ka tricycle nga ginamaneho naman ni Archie Guanzon. May mga karga nga kahoy ang tricycle ni Guanzon kag ini ang nag-overtake apang nawad-an ini sang preno. Nagbalang-balang kag nasagairan ang tricycle ni Espinosa. Nag-agom sa mga pila sa ulo si Espinosa kag patay na sang mag-abot sa ospital. Nag-aregluhanay na ang magtimbang nga bahin sa PNP. Sa number 5, bangkay sa isa ka lalaki nga may labo sa tangkugo na sapuan sa Banwas ang Hinubaan. Isa ka bangkay na sapuan sa sitio Kansugimban, Barangay San Rafael, Banwas ang Hinubaan pasado alas 7 kahapon sang aga. Ginkilala ang biktima nga si Jerry Del Carmen alias Pinok, 28 anyos kag residente sang sitio Sangki, Barangay Bakuyangan sang amuman nga Banwa. Wala sa may nakasaksi sa insidente mangod ginapatihan nga kaagahon na tabo ang krimen. Suno sa mga nakakilala sa biktima nga napriso ini sadto bangod sang kaso nga murder
kung sa diin siya ang ginatudlo nga suspect sa pagpanglabok ang pagpugot sa isa ka persona sa tinalikdan nga tuig. Nahilway sa Del Carmen bangod ang kaso nga murder batok sa iya ang probationary dismissed. Pero wala ginkumpirma sa pulis nga may angot sa among nga kaso ang pagpatay sa biktima. Sa karon, pare ng ilang investigasyon sa posible may kahimuan sa krimen. Sa number 4, pari patay matapos mabunggo ang iyang motorsiklo sa dump truck sa Gihungan City sa Negros Oriental. Patay ang isa ka pari isang Iglesia Filipina Independiente matapos maaksidente sa National Highway nga sakop sa sitio Malusay, syudad sa Gihulngan sa Negros Oriental. Pasado las 4 kaina sang kaagahon. Ang biktima ginkilala kay Reverend Father Rexy John Hamito, 29 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan, padulong kuntani sa barangay Hilaitan sa amo nga syudad, ang pari isang aksidente ini nga makabunggo sa isa ka dump truck nga nagapark. Si Gidi Estoya nga isa ka government employee ang nagadala sang amo nga truck. Nagwa man sa investigasyon nga posible gikan sa barangay Dawi, syudad sang Bayawan, padulong sa gihulngan ang pari sa natabo ang aksidente. Puno sa mga personal nga kagamitan ang dala sini nga duha ka bag. Gintinguhaan pa nga dalon sa isa ka medical facility ang biktima apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 3, reklamo sa mga vendor sa Libertad Market iga-review sa syudad. Samtang pag-raffle sa mga bakante ng mga stalls magapadayon sa Biyernes. May 35 pa sa 91 ka mga stalls sa Libertad Market Annex Building ang bakante. Kani sa Biyernes, plano sa lokal nga o local market committee nga padayunon ang pag-raffle kag pag-award sa mga stalls sa mga vendors nga nalakip sa ilang master list. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Maghari III, may 56 na nga na-raffle sa nagligad nga semana. Pero hindi man malipod ang reklamo sa pila ka mga vendors, labi na nga wala nangin madinalag-on sa raffle. Kabayan sa ilang luyag tagaan atensyon, amo ang nagabaton o nagabutan sa raffle ang may ginarkilahan nga pwesto sa bagsakan kag ang pag-angkon sa masobra sa duha ka pwesto sa merkado. Sunod sa kay Maghari, wala pa man sila sang may nabaton nga reklamo angot diri, pero iniya ang ila ipaydalom sa review paagi sa katapos ang local market committee kag city legal office. Nag-advise na kami sa ila nga dapat may written sila na objection. Gin-advise na ni Attorney Ting no, sa City Legal to submit. So, pag yun na wala tulat na maybe today, masubmit sila. Tapos maybe based on that, ito na City Legal will deliberate that on our next local market committee meeting kung may basis, may ginang ila reklamo. Sa number 2, Barangay Biosecurity Officers diwat nga nagpaidalom sa seminar angod sa kampanya kontra ASF. May 11 million pesos na nga indemnification fund nga gintala na ang syudad para sa ayuda sa mga hog raisers nga maapektuhan sang African swine fever. Kabahin sang pondo ang 1 million pesos nga para sa equipment kag test kits nga gamiton sa mga kabaranggayan. Kay na, liwat man nga nagpaidalom sa seminar ang mga barangay biosecurity officers o kung BBO upod sa katapos ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry. Ang BBO ang mag-ausisa sa reported ASF case sa ilang barangay nga nasakupan agud tumapatod ang mga benepisyaryo nga tagaan sang financial assistance. Madason man sila nga ipaidalom sa training para mas mapasanyog ang testing sa mga baboy nga may sintomas ang ASF. Ang mga buhi nga baboy nga posible apektado sa balatian kag may nagakaigo nga dokumento ang tagaan sang ayuda sang syudad. Sa siniman nga pamaagi, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga mapaiway ang pagpilak sang patay nga baboy sa bisan diin lang. 200 plus na to ang naigo sa ASF. Gina-validate na lang sang aton I'm not sure daw City Legal ang ASF Task Force i-validate na lang kung sino gid ang dapat tatagan sa compensation. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. ₱2,000 nga bulig sa kada pamilya nga apektado sa pagkapatay sa baboy sa probinsya ang ginapaabot.
Inisulong sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz ka nagsiling nga ang probinsya ang magapain sa 10 milyones pesos nga pondo para sa mga apektado. Pero ginaklaro niya nga hindi man tanan ang makabaton kag ang rekomendasyon ang magagikan sa Provincial Veterinary Office. Ipatpat pa ang tanan paagi sa Incident Management Team. Ginatinguan man sa madali nga panahon tigayon ini nga ma-release. Sulod sa kay Diaz, isa sa mga qualification sa mga makabaton ang yadtuman wala na makasupak sa pagsulundan sa biosecurity. Wala labot sini, nagasugod naman panagtag ang PVO sang manok nga sarang makabulig bilang alternative livelihood sa mga apektado nga mga hog raisers. Nagahulat man karon ang probinsya sang laboratory test results gikan sa Bureau of Animal Industry sa mga nagpositibo sa ASF test nga ginpatigayon sa PVO. Hindi man nila sarang mapagwa ang resulta bangod ang official nga makapahayag ang BAI lamang kag for surveillance lamang ang sabahin sa probinsya. Klaro niya, wala sang gag order nga ginpapanaog ang probinsya. Sa karon, 3 ka LGU sa Negros Occidental ang may ASF positive cases. Ang kwarta, away pa na-release. Pero ang aton nga mga iba nga mga ayuda halin sa vet, halin sa PSWDO, gagwa na iya. No? Ang mga free-range chicken may napang-distribute na sigong. Again, aton niya due diligence lang na para hindi na siya maglapta. Matapna naton dayon, but for purposes of officially releasing the results, we cannot do that. So, basic gambal ka mo, may gag order, wala man. Hindi na kami galing kambal ya kung ano ang hindi namon authorized kami maghambal. So, again, we have no authority to declare anything because we don't have the accreditation from BAI. Sa Good Vibes, isa ka Grammy Award-winning reggae artist ang luyag kuhaon ang mascara dancer sa Bacolod para sa iyang music video. Ini matapos niya masaksihan ang ilang performance sa Estados Unidos. May report si Romeo Subaldo. Matapos masaksihan ang colorful performance ng mascara dancer sa New York City sa Estados Unidos, ginistorya sa Grammy Award-winning reggae artist nga si Gramps Morgan, si Bacolod City Mayor Abby Benitez nga ginpahibalo nga interesado siya nga idalon sila sa iyang music video. Nagaplano siya nga magpadulong sa Bacolod City kay para sa reggae artist santo man sa iyang kanta ang ilang performance. Makadto ko no di sa aton sa Bacolod para kuwaon ang mga mascara dancers for isa sa iyang music video, no? So do nanamian siya sa aton nga performance kag nakita niya daw ang ayan man kuno sa isa niya ka kanta na himuan niya sa music video upod sa aton nga mga mascara dancers. Pero mas labing nalipay nga masaksihan ng live performance sa mascara dancers ang mga Pinoy dito. Ilabi na ang mga taga Bacolod nga uhaw sa pagsaksi sa kapistahan sa Bacolod. Nalipay man sila nga maka-welcome sa mga taga Bacolod dito sa New York City. So nalipay gid kay daw naidlaw gid sila sa aton nga mga mascara dancers kag makita man kag maka-welcome sa mga tao halin sa Bacolod. So ginatagan tagit sila sang daw kasadyahan kag kalipayon. Kaupod si Benitez sa pag-perform sa dancer sa New York City pero nagapabilin pa sila dito para sa iban pagid nga mga performances sa iban nga mga state. Barbara, pa matapos ang ila US tour, may bago naman ng opportunity para sa ila. Truly Ming, no, nagbukas pagid ang dugang nga doors para sa ila sa ilang pag-perform dito sa. Hopefully madamo pagid. Congratulations. Kaag mo itong mga balita sa Negros Subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.